Husto ang direksyon, apang hindi husto ang kanasigon. Ini ang naging sabat ni Senate President Franklin Drilon sang ini ang ginpamangkot na tuhoy sa ginapatigayon nga imbestigasyon sa maanumalya nga flood control project sa Pilipinas. Sano kay Drilon, makabig niya nga tuman kahinay ang development sang imbestigasyon sa diin madamo sa mga tawo ang padayon nga nagahulat sang resulta. Pahayag pa sini hindi naging mahapos ang nasambit nga imbestigasyon sa mga ghost projects ang pungsod, apang suno sa iya nagakinahanglan lamang iniisang pagbuyluganay sa mga ahensya nga responsable diri. Dugang pa sang anay senador, madamo na sa mga tawo ang akig sa korapsyon, ilabi na subong nga mahinay ang lakat sang investigasyon, apisar nga may gintukod ang presidente nga Independent Commission for Infrastructure kon ICI. Ginpabutyag man ni Drilon nga sa iya 34 katuig nga serbisyo publiko, wala siya nakaengkwentro sang lapnagon nga korapsyon. Kaangay sini, ginpahayag man niya nga posible umpisa na sang Senado ang debate sa new Independent Commission sa diin hatagan sa dako nga poder ang ICI agud mangin epektibo ang ila ginapatigayon nga investigasyon kaangot sa mga ghost projects sa pungsod. We are on the right track but not on the right speed. Medyo mahinay. Kagang nga tao nagahulat ka nangangot kay kadlugay sa development. Pero sa akong natanaw ba daw mahinay ang ilang investigasyon. One thing that they have not done, they can detail prosecutors from the Department of Justice. Ang mga piskal, ibutan nila sa ICI para mapaladasig ang pag-imbestiga. Hindi madali ning obra. Si former Senate President Franklin Drilon.